Yes, importante ma'am nagtawag ko na sa imo parang i-confirm ko lang ining information nga na-receive namon nga ang supposed to be schedule nga power interruption diri sa Bacolod City sa area sa nga Seneco hindi man na yun buwas Sunday, Ma'am Michelle. Yes, sir. Oo. Nag-announce kita no together with Sineco nga may ara supposedly nga scheduled power interruption Aha. affecting ang iya ka Sineco nga Bacolod Reclamation. Bali duwa na ka substations nila as this Gonzaga and the reclamation substations nila. Kay may ubrahon ang NGCP no diri sa Bacolod substation kundi naka-connect ang ilang linya. Aha. Galing kay nag-ayo no nga ang Sineco kay tungod gani subong nga adlaw nga damo mga power interruptions diri sa Bacolod, damo nga mga areas no ang apektado. So amo na siya nga nag-ayo sila no nga basi pwede naton i-reschedule sa November ang preventive maintenance nga pag-obrahon dapat tomorrow. Aha. So ang team na mo no nag-decide man nga i-reschedule na lang naton sa November. Sa November, puro way pa sang patod nga pitsakon ano ini Ma'am Michelle? That we have to confirm pa no sa aming nga technical team kung ano naman ang schedule. Pero for sure ma-release magig kami na kung may ara once we finalize na no ang bag-o naman nga schedule of the preventive maintenance activity. So ang supposed to be nga schedule kuntandi buwas October 30, 2022 from 6 a.m. to 6 p.m. Bali hindi na ni madayon cancel ni parang at least klaro sa ato sa mag-action. Ma'am Michelle? Yes, sir. Oo, klaro na 6 a.m. to 6 p.m. Okay. Ang Asdes Gonzaga kag ang reclamation nga substation sang Sineco nga mo na siya ang apektado dapat sa amon nga iya ka NGCP nga preventive maintenance activities Aha. lang anay namon i-reschedule lang no kag ma-announce lang kami kung saan naman ang bago naton nga schedule. Sige. Sure gid ko ma'am nga damo ginisang nakabati subong kag daw mayo-mayo man nga balita no para sa ato sa mga member consumer diri sa syudad sa Bacolod. Ma'am Michelle, thank you good. Salamat gid sir kag maayong gabi. Action firing line. So, kompormado, ha? Huwag sang matabo nga 6